Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang kami malantaw sa KK Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mayor Bing Lilardia nagpirma na sang agreement sa British Pharmaceutical Company para sa COVID-19 vaccines. Panibago nga LPA nagadala sang ulan sa Visayas. Sa Victoria City, dredging sa mga suba ginsugura na. Bacolod Negros Occidental Economic Highway mahimo mahumana sa marason nga tuig. Ag sa Good Vibes, ang mangin-uso nga fashion kag haircut para sa liga 2021 aton hibaloon. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, magkahagugma nga menor de edad na dakpan nga nagkawat sa motorsiklo sa isa ka barangay Tanod. Ginaresto sa otoridad sa syudad sa nga Dumaguete ang 17 kag 16 anyos nga menor de edad matapos makita sa barangay Tanod nga si Libby Villanueva nga nagasakay sa kinawatan nga motorsiklo sang kahapon. Suno kay Villanueva, ang tag-iya sa motor nga isa man katanod sa Tanhay City ang nagpangayo sang bulig sa iya angot sa ginkawat nga motorsiklo sa Tanhay nga nakita nagabiyahe sa Kadawinonan sa Dumaguete City. Alauna kahapon sang kaagahon, ila na aktuhan ang duha ka menor de edad nga nagadala sang motor. Ginako man sang duha nga ilagid man ginkawat ang motorsiklo sa Tanhay City kung sa diin nagapuyo ang babayi. Pareho man nga ginrelease ang duha matapos mabalik sa Tanod ang ginkawat nga motor. Sa number 9, Negros Occidental Police Provincial Office na nakakumpiskar sa may kapin sa 27.4 million pesos nga balor sang illegal nga droga sa ilang drug operations sa tuig 2020. Naglabot sa 656 ang illegal drug operations ang kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa tuig 2020. Mas manubo ini kung ikumparar sa 719 nga illegal drug operations sa tuig 2019. Pero sa gihapon nakakuha sila sa dako nga balor sang illegal nga droga. Naglabot sa 27,400,701 ang balor sang na-recover sang NOCPO nga illegal drugs sa 656 ka mga drug operations sang 2020. Manubo lang sa masobra 1 ka milyon ka pesos kung ikumparar sa 28,850,048 nga recoveries gikan sa 719 ka mga drug operations sang 2019. Sunod sa PIO sang NOCPO nga si Police Lieutenant Abigail Donasco, nagnubo ang drug operations sang kapulisan sa nagligad nga tuig bangod sang nagtutok sa ang NOCPO sa away kontra COVID-19. May 1,764 ka mga persona nga napasakaan sang kaso may angon sa illegal nga droga sang 2020. Sa number 8, ang Bacolod Negros Occidental Economic Highway o kun Banose ang ginapaabot nga mahuman sa madason nga tuig. Ini ang dalan nga magaangot sang barangay Pahanukoy sa Bacolod. Bacolod Silay Airport Road kag makakonekta sa EB Magalona kag Victoria City. Sunod sa kay Department of Public Works and Highways 1st Engineering District Office District Engineer Jaime Haveliana, padayon pang construction sang sini nga dalan. May mga parte nga inug-connect na lang kag ginalauman man nila nga sa 2022 na ini mahuman. Suno sa iya, sa tion nga mahuman na ang ini nga dalan, dako ang mangin epekto sini sa lakat sang trapiko sa Bacolod, Talisay, Silay, Ibi Magalona kag Victorias bangod mangin alternatibo ini nga alagyan. Sa mga magagikan sa sur padulong sa airport, mahimo na sila makalikaw sa traffic sa city proper sa Bacolod, pinaagi sa sininga economic highway. Ma-divert naton dito ang mga dalagko nga trucks, no? And then ang gusto nga mas less ang traffic dito, pwede sila dito maagi. Oo. In the same way nga kung gusto mo nga maka-reach ka sa airport, dito ka maagi sa Basar, Bacolod sila Airport Access Road. And dito ka man sa Sigasco 9 Malusot, no? Para mas dasig ka, hindi ka na din ma-delay sa traffic sa old nga National Road.
Sa number 7, kay nasang gisuguro na ang dredging sa mga suba sa Victoria City. Ini ang nakita nga pinakadasig nga solusyon sa mga opisyal para mapahagan-hagan ang problema sa baha sa 3rd District. Yaring report. Matapos ang 7 ka bulan nga pag-request ng dredging machine, tigayo na gidman nga nakahulam sang equipment ang Victoria City sa Department of Public Works and Highways. Kay nasang gidpatigayon ang seremonya para sa maintenance dredging program sa DPWH. Sunod sa kay Victoria City Mayor Frederick Juantan Palangka, madugay na ininila nga ginahulat bangod kinahanglan na nga mahawanan ang mga suba nga among isa sa mga nakita nga rason sa pagbaha sa Victoria City. There are 6-7 rivers in the city. Iti patay na duwak ni isa pa na to. Loreto, Karugyat Creeks, sa babaw pa Kinaruyan. Kadamo damo sang tributaries sang mga rivers here. Sunod sa DPWH, dako ang ulubrahon nga maintenance work sa Victorias, gani medyo malawig-lawig ang ini nga trabaho. May mga suba kuno nga ang bukana, may isla na nga nagtuhaw. Maintenance gid ang aton nga himuon, maintenance dredging. So pareho ra na sa road na kailangan may maintenance. Dako sir. Yes. Especially doon sa may bukana ng river na silted na masyado. May island na siya. Nag-island na siya, sir. Sunod sa kay 3rd District Congressman Kiko Benitez, unahon lang anay ang Victorias kag magasunod ang iban nga LGU sa 3rd District. Kabahin ini sa ginistoryahan sang kahapon sa pagsapol sa mga LGU, DPWH, DNR kag disaster teams. About the areas of EB Magalona, sila yung Talisa. That's part of the yesterday's meeting. So, unahon ang Victorias because Victorias was the worst hit. And then part of the meeting of yesterday was to create a plan kung ano naman ang pagkatapos. Enero 1, gidbaha ang Victorias, Silay, Talisay kag EB Magalona. Pila sa mga rason nga nakita amo ang pagbaha sa kabukiran bangod wala na sang puno sang kahoy, ang pagnabaw sa mga suba, kag may mga sablag na nga mga pamalay kag basura sa mga waterways. Sa number 6 low pressure area sa nasidlangan nga bahin sang Visayas ang magatuga sa maulanon nga panahon tubtub sa weekend. Nakit-an ang pagbunok sa nga mabasko nga ulan sa Bacolod City subong nga adlaw. Base sa weather advisory sa Pag-asa, tuga ini sang LPA kag sang tail end of the frontal system nga nagaapekto man karon sa bahin sang Visayas. Manubo ang posibilidad nga mangin isa ka bagyo ang LPA pero magadala ini sang maulan nga panahon sa mga isla sa bug-os nga Visayas tubtub sa weekend. Nagapaandam ang Pag-asa sa publiko nga mangin mabinantayon sa pagluntad sang flash flood kag landslide. Ilabi na nga nangin maulanon na ang panahon humalin sa nagliligad nga mga inadlaw. May yara man sang posibilidad nga pagsaka sang tubig sa mga suba nga makatugas ang pagbaha sa mga flood-prone areas nga mga banwa kag syudad. Naghahanda man ang mga local disaster risk reduction and management offices para makaresponde sa madasig sa tion sang emerhensya. Sa number 5, Negros Occidental Command Center nagpagwa sang abiso sa mga kinahanglanon nga rekisitos sa mga locally stranded individuals nga luyag magbiyahe. Kung gikan sa Negros Occidental padulong sa Manila via Silay Airport, kinahanglan ang travel authority gikan sa police station kung diin ka nagikan nga banwa o kun syudad. Medical certificate gikan sa City kun Municipal Health Office, ang flight ticket kag ang dugang nga travel requirements sa lugar nga imo padulungan. Ang LSI naman nga gikan sa Cebu ukon Manila padulong sa Negros Occidental paagi sa Silay Airport, notice of coordination gikan sa banwa o kun syudad nga padulungan, medical certificate kag ang flight ticket. Sa pag-abot sa Silay Airport may swabbing, mismo ang LGU ang magasugat kag magadulong sa point of destination. Ang tanan ginaabisuhan nga sundon ang health protocol nga ginapatuman sang tagsa ka LGU. Sa number 4, 12 ka bago nga kaso ng COVID-19 kag 12 man ka mga recoveries na record sa Negros Oriental.
May 12 ka bag-o nga kaso ng COVID-19 ang Negros Oriental. 7 sa mga bag-o nga kaso ng COVID-19 sa probinsya ang na-record sa syudad sa Dumaguete. Naglabot na sa 1 ka gato sa karon ang active cases ng COVID-19 sa Dumaguete City. May 2 man ka bag-o nga kaso ng COVID-19 sa Banwas ng San Jose nga lunsay mga empleyado ng gobyerno. May 2 man sa Tanhay kag 1 sa Santa Catalina. Yara na sa 1,020 ang total COVID-19 cases sa Negros Oriental, 810 ka-recoveries kag 30 ka napatay bangod sang balatian. Sa number 3, kasunod sa panawagan ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo, may 7 ka mga bedridden patients nga nagpaidalom sa swab test. Ginswab sila hapon sang Enero 6. Ang kada pamilya naman sa ginswab nga persona ang nagbaton sang food pack gikan sa lokal nga panguluhan samtang nagapaidalom sa home quarantine pending sang resulta sang swab test. Ginapaabot ang pag-release ang resulta duha tubtub 3 ka adlaw humalin sa ginpatigayon ang test. Magluwas sa pagpabilin sa ilatag sa kapanimalay ang pamilya ang ginapahanumduman sa pagsunod sa health protocol. Sa number 2, 1 ka grupo sang healthcare workers sa Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19 matapos magbisita sa 1 ka isla sa probinsya. Ginpahayag sang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center nga si Dr. Chris Sorongon nga lunsay nga nagpositibo sa virus ang ini nga mga healthcare workers sa ilang nga pagbalik sa syudad. Gani ginapaandaman ni Sorongon ang mga healthcare workers kag pati na ang tanan nga mga frontliners nga maghalong bangod bisan manubo na ang kaso ng COVID-19 sa Bacolod yara sa gihapon ang risgo nga maangko ng virus. Gindugang pa ni Sorongon nga nagdamo man karon ang mga pasyente nga nagapakonsulta sa Bacolod Respiratory Outpatient Center nga nagabatsyag sa mga sintomas ng COVID-19. Nagapanawagan siya sa publiko nga hindi magkumpiyansa kag maghalong sa gihapon kunyara sa gwa sang panimalay kag masunod o kung magsunod sang minimum health protocols. Maghalong kita sa aton nga lawas, pagkatapos duty, direkta kita pulis sa balay, mag-ilis, hindi kita sagad lagaw. Kay may ala kita kaso subong nga mga healthcare workers naton, naglinagaw sila, nagkatos na sa 1 ka isla, nag-enjoy, pagbalik sa Bacolod, ano natabo, nag-positive sila sa COVID. So, ini yung behavior naton, dapat we have to be responsible. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, sunod sa Bacolod ang nagpirma na sang kasugtanan sa AstraZeneca Pharmaceutical Philippines sa pagbakal sa bakuna kontra COVID-19. Samtang ang Negros Occidental naman ang natalana ang magpirma sa kontrata sa buwas nga adlaw. Yan ang report ni Marty Go. Ginlagdaan na kahapon ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia ang kasugtanan sa tunga sang syudad kag sang AstraZeneca Pharmaceutical Philippines para sa pagbakal sang bakuna sa COVID-19. Wala naghatag pa sang iban nga detalye si Leonardia angot sa kontrata bangod mayara ini sang confidentiality agreement. Wala pa man mapatod ang petsa kung saan umagaabot ang vaccine sa pungsod pero sigurado na nga mahatagan sang bakuna ang syudad. Ginpahayag ni Leonardia nga may 300 milyones pesos nga pondo nga gintalana ang syudad para ibakal sang bakuna pero mahimo pa ini nga madugangan kung kinahanglan. Where the health and lives of our people are concerned, we will go for broke. We are willing to augment, to realign, to revert any and all items in our budget if the need arises. And we will be starting with a preparation of 300 million for the vaccines. Magatukod naman karon sang grupo ang Bacolod Emergency Operations Center para masugura na ang information education campaign sa mga barangay para mapahangop ang mga pumuluyo kung ano ang mga benepisyo kag side effects sang COVID-19 vaccine. Inibangod voluntary lamang kag hindi mandatory ang pagpabakuna. Nagapanawagan naman ang syudad sa business sector nga sila na mismo ang magpabakuna sang ila mga empleyado. Considering that they are somehow interrelated with profit,
So, it is expected likewise nga, ina sila. Kung man pati panungan nila ang mga tao nga nagprodukto para sila. Naghinyo naman ang alkalde sa sangguniang panlungsod sang panibag-o nga authority para makanegosyar sa iban pagid nga mga pharmaceutical companies nga mayara man sang vaccine sa COVID-19. Samtang, buwas nga adlaw naman natalana nga maglagda sang multilateral agreement sa AstraZeneca ang probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, ginsaylo sa Sabado ang signing bangod kagabi lamang na-release ang kontrata para sa 100,000 ka doses sang bakuna para sa 50,000 katawo. If it goes well, we will ask for another, what's the right word? Another Batch, no? Where probably we can already include the needs of the private sector. Suno kay Lacson, mahimo sa ikaduha nga batch na sang advance purchase ang bakuna, malakip ang pribado nga sektor. May pila na nga gikan sa pribado nga sektor ang nagpabutyag sang interes sa pagbakal sang bakuna. Martigo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, Illuminating Yellow kag Ultimate Gray ang colors para sa 2021. Pero ano ba lang in sa fashion para sa 2021? Kag ano naman ang para sa hairstyle kag hair colors? Aton hibaluon gikan sa pila sa mga kilala nga fashion designer kag hairstylist sa Bacolod sa Sininga Report. Nakahibalo bala kamo nga pati ang trend sa fashion karon nga 2021 na impluwensyahan sa mga naagyan kag kinatabo tugas ang pandemic sang 2020? Rason nga suno sa fashion designer nga si Kelly Quachon, ang mga in sa 2021 ang mga yadtong tipo nga imo madali makita sa imo nga closet. Suno kay Kelly sa mga kababainhan, in ang mga loose pants, loose shirts, silky pajamas, mga sweatsuits, joggers, kag sweater. People right now are not very conscious about fashion. They're not very conscious about fashion. We are conscious about our health. We are conscious about our food on the table, our businesses. We are not concerned about our looks right now, actually. But because fashion is evolving, the easiest is the what we could get in our closet. Sa mga kalalakian naman, in ang mga jacket. In man ang printed shorts, summery nga maduagon ini. Suno kay Kelly, ini ang naga-energize sa nagasuksok, tanda sang pagkalampuwas sa kung anuman ang naging inagyan sang 2020. Illuminating Yellow kag Ultimate Gray ang colors para sa 2021 nga suno kay Kelly sarang man mag-impluwensya sa duag sang fashion. Diba, if you wear colors like that, it looks us younger, it makes us feel good. Depende sa color, sa shades ang ginasuksok ta. Wala naman sang specific hair color for 2021 suno sa hairstylist nga si Leo Riquillo. Pero sarang mag-combine sang duha tub-tub tatlo ka hair colors. Example, suno kay Leo, black hair with blue or green highlights, black with blue, brown with violet, black with silver highlights. In man ang three tones. Actually, most on millennials, discover sila kung anong gusto nila. Nowadays, ang tao, kung makadiscover sang ano nga color, nga lain siya sang sa iban, so patok na siya. So, bali subong mga millennials, medyo, sila ning discover sila sang color nga one of a kind. Kung hairstyle naman ang paghahambalan, in ang blunt bob cut, o kung ang blunt bob with micro bangs para sa mga kababainhan. Impluwensya suno kay Leo sang Korea kag Japan. In man ang curtain bangs. Para sa long hairstyle, wavy and curly ang in. Sa mga kalalakian naman, medium length, side swept, kasubong sa dekada 90. In man ang undercut kag man bun. Undercut, side by side, and then long on the top. And pwede mo siya ma-ponytail, pwede mo siya ma-bun, actually. And nagbalik ang afros. Okay. Yes, afros. Kay
before 90s nagwa ang afros mo. So going back naman sa afros, and usually makita mo sa mga kabataan nga lalaki gina TikTok nila. Pahanumdum ni Leo, ano man ang in sa hair color kag hairstyle sa 2021, importante lang nga piliun ang yadtong santo lang sa personalidad sa natungdan. Para naman kay Kelly, ano man ang fashion trend nga luyag sundon, hindi dapat pagkalipatan nga komportable ang natungdan sa anuman nga iya mapilian. So yellow kag gray gali Barb amo nang in nga mga color sa 2021. Oo, min. Amo na siya kay duga dala siya kuno sang ng vibrant siya bala nga ang yellow especially no vibrant ka color. So tanda siya kuno nga nanampuwasan tana ang 2020 kag ang epekto sang pandemic. Pero ka I think in kaming kay even if hindi siya floral, pero daw amo-amo na sa ay floral kuno in man mo. Feeling ko nakasunod ko yung Barb sa sa gray hair. Pero gusto ko to mga nila, mga hairstyle ng mga uso sa 2021 daw pang bagets Feeling ko daw gustuhon ko pa siya pero ang ako nga 461 ka strands ang buhok hindi makaya. Sige lang. Hambal nila ko naman ming sa pagdadala lang. Oo man feeling young lang. Young at heart. Pwede gyapon. Barb, i-invite natin nga mga viewers, buwas, mabisita kita sa isa ka waterfalls, isa ka busay, Barb, yung kantuan namon. Ina sa unang episode sang Tripping Drumming for 2021. Naligo kami. Yes, of course. Wow. Meaning to say, hindi ka say no sa makagalan niya. Makita mong tubig, ampot lang kung di ka pa maglumpat. Bantayan ina buwas, 10 a.m. aton siya i-premiere yung atong episode sa Facebook ag YouTube. Okay. Kaaga mo ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.